Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 8 ka mga barangay sa Isabela yara sa impluwensya sang CPP-NPA. Hagna para sa sugar import liberalization, wala na sang tsansa makapasar. Sa balita national, DOH nagpahanumdom angot sa masintomas sang coronavirus. PNP chief nag-ako hindi masarangan sa gobyerno nga matap na ang iligal nga droga. Sa balita international, Estados Unidos naka-record na sang kaso sang coronavirus gikan sa China. Sa balita sa sports, Ceres Negros daog batok sa Thailand sa ilahampang kagabi. Balita entertainment, Darren Espanto contender na sa China Singer 2020. Samtang sa balita special, ato naman pag-istoryahan ang mga tips agod madali nga maka-move on sa mutual understanding. Maayong aga Bacolod, may aga bilogawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Enero 22, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton na balita sa lakat sang panahon. Apektado na sa northeast monsoon o kunamihan ang bilog nga pungsod. Sa weather forecast ng pag-asa, maka-eksperyensya karon nga adlaw sang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, probinsya sang Aurora kag Quezon. Mayara man nga magalumon to nga kalangitan nga may isolated nga pag-ulan ang ma-eksperyensyahan sa Metro Manila kag sa iban pangabahin sang pungsod. Sunod sa pag-asa sa Metro Manila, 21 degrees Celsius ang ginapaabot nga minimum nga temperatura. Samtang sa Baguio City, ginapaabot nga 12 degrees Celsius ang ma-record nga pinakamanubong nga temperatura sa karon nga adlaw. Wala naman sa ginabantayan nga malain nga panahon nga magasulod sa pungsod sa masunod nga 2 tubtob 3 ka adlaw. Ang mga balita nasyonal akong balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, 6 minutos ang nagaligad sa takna nga alas 7. Sa mga detalye na sang mga balita lokal, 8 ka mga barangay sa Banwasang Isabela, Negros Occidental ang giningadlan ni Mayor Dr. Irene Montilla ngayara sa impluensya sa Communist Party of the Philippines, New People's Army. Ini ang ginbulgar sa alkalde sa interview sa Aksyon Radio kadungan sa paglansar sang local serbisyo caravan kag Gratitude Community Support Program sa mga Banwa. Ini nga mga barangay ang idalakipan sang Barangay Sikatuna, Sibukawan, San Agustin, Kansalungon, Riverside, Makilignet, May Tubig kag Libas. Nagasalig si Montilla nga paagi sa among aktibidad amat-amat nga masulbar ang problema sa insurgency sa ilang Banwa. Sa sinapol ng tambungan ni Montilla sa 2 Agosto 2019 sa siyudad sa Iloilo, iyagin pahayag nga nasurpresa siya sang may baluan nga nakategorize ang Isabela sa red status o alarming kung problema sa insurgency ang paghahambalan. Ang Isabela nga second-class municipality ang may 30 ka mga barangay. May harap pa rin kami problema, still have an insurgency problem. In fact, 8 ka barangay ang na-identify as still with an insurgency problem diri sa ato na municipality. Si Mayor Irene Montilla sang Banwasang Isabela. Ginsuestyon ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa mga ahensya sa gobyerno nga may agot sa programa para maresolbar ang problema sa insurgency kag magpangayos ang bulig sa mga eksperto sa pagpatigan sang localized peace talks. Sa paglansar sang local serbisyo caravan kag Retooled Community Support Program o kon RCSP sa Banwasang Isabela, Negros Occidental, ginpahayag ni Lacson nga tuman ka komplikado ang mga bagay gani kinahanglan ang bulig sang grupo kon tawo nga eksperto sa ginaduso nga peace talks. Nagasalig ang gobernador nga kon magbuligay ang tanan, maresolbar ang 51 na kay insurgency problem sa probinsya. Ini ang una nga paglansar sang RCSP sa Western Visayas. Si Lacson among chairman sa Provincial Task Force Ending Local Communist Armed Conflict nga gintukod sa 2 Agosto 2019. Wala na sang tsansa pa nga makapasar ang hagna angot sa sugar import liberalization. Inang mayong nga balita ang impalambot ni Winnie Sancho sang Save the Sugar Industry Movement sa pumuluyo sa Negros Occidental. Suno kay Sancho nga sa ginpatigan nga congressional inquiry, ginratify ang 2 ka resolusyon nga ginpasar sa Committee on Food and Agriculture nga ang tuyo amo nga balabagan ang anuman nga hagna angot sa import liberalization. Duha pa ni Sancho, ginpabakod pagid ini sa resolusyon ning pasarman sa Senado nga pareho nagapamatok sa nasambit nga plano sang gobyerno. Ginakabig naman ni Sancho nga kadalagan para sa mga mamumugon ka mga plantador sang tubo ang desisyon nga may dako nga epekto sa ila pangabuhian. Sa ini kadalagan no, para sa mga planters, small planters, big planters, at the same time sa mga ARVs naton nga nagakultibar sang duta nga sa di nagahugpong sa idalom sang black farming. Ang kabahin sa pahayag ni Winnie Santos ang Save the Sugar Industry Movement. Nagpatigayon sa guna nga pagsinapol sa mga 2020 ang nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nga miyembro sa Provincial Task Force Ending Local Communist Armed Conflict Peace Law.
Enforcement and Development Support o kon PTF LCAC Pleds Cluster. Sunod kay Nocpo Provincial Director Colonel Romeo Baleros, kahapon ila gin-review kag ginassess ang ilang accomplishment nagligad nga tuig. Dugang pa ni Baleros nga ilaman gina-identify ang mga problema sang CPP-NPA nga amo ang kabagdanan kung nga nagarebelde sa gobyerno kag naghatagman sa nagakaigo nga solusyon. Sunod kay Baleros, isa ini sa madinalagon nga programa sa gobyerno, labi na nga nagligad nga tuig madamo na sa managsungka nga miyembro sang rebelde subong man ang nagasuporta sa ila. Nagdihon sa Baleros sa mga aktibidad para sa karon nga tuig, agod mas mapadasig ang epektibo pa ang programa nga mapauntat ng sarhensya o kon insurgency. Sa karon ang mga syudad o kon syudad kag banwa nga nag-organisa na sa nga Pleds Cluster ang mga syudad sa San Carlos, Sipalay kag Talisay subong man ang banwa sa Kawayan, La Castellana kag Manapla. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Dia nga posible may kaugalingon nga basihan si Lieutenant Colonel Jovi Espinido, ang pamuno sa City Drug Enforcement Team, sa paglaragway sini sa Bacolod bilang Shabulized City nga wala sila nakahibalo. Una sadto ang pahayag ni Espinido nga Shabulized ang Bacolod bangod sa dalagko nga volume sa droga nga nakumpiskar sa mga drug operations. Sa press conference Enero 21, ginpahayag ni Dia ginahimo sa Bacolod PNP ang ilang trabaho nga nanguna sa bugos nga Region 6 sa drug operations ang 2019. Ginakabig ni Dia nga premature ang palayag ni Espinido angot sa kakulang sang suporta sa syudad sa anti-drug campaign bago dura man sila nakaistoryahanay. Sunod kay Dia, prioridad ang kapulisan kag humalin sa una, ila ginahatag ang mga request anuman nga departamento kun masarangan sang syudad. Maybe he has his own basis, which we are not privy of. They give that to him. Kay iyan na iya special mission. However, we also take cognizance of the fact nga ang local police had also done its job. Si Mayor Bing Leonardia sa siyudad sa Bacolod. Magadunar ang gobyerno sang Bacolod sang 6 milyones pesos para sa mga biktima sang naglupok nga Bulkan Taal. Sunod kay Executive Assistant Joe Marie Vargas, Cluster Head sa City Disaster Risk Reduction Management Office o kon CDRRMO, dako ang donasyon nga hatag sa Bacolod bukod madamo ang napektuhan sang kalamidad sa banwa kag syudad sa Batangas kag iban pa. Ang pondo ang pagakuhaon sa Quick Response Fund sang CDRRMO subong nga tuig. Ang donasyon ang natalana nga paaprubahan sa sesyon sang sangguniang panlunsod sa Enero 22 o kon subong nga adlaw. Ginpahayag ni Mayor Evilio Leonardia posible ila igatugyan sa Department of Interior and Local Government ang donasyon bangod luyag sini nga palarehas ang mabaton sa naapektuhan nga LGU. Sang 2019 ang Bacolod ang nagdonar man sang 4.5 milyones pesos sa mga biktima sang linog sa Mindanao. Ginpahayag naman ni Mayor Bing Leonardia nga iyan nagintuginan si Executive Assistant Moises de la Cruz ang Cluster Head on Education nga ipreparar ang purchase request para sa libre nga school supplies kay panagtag sa pagbukas sang klase sa masunod nga tuig. Si Leonardia ang nagpanguna sa ceremonial distribution ng school supplies sa 7 ka district schools elementarya sa Vista Alegre Granada Relocation Elementary School sang kahapon nga adlaw Enero 21. Ang school supplies ay yara na sa tag-sa Kama Public Elementary School. Kagini ang inabugusan sang 8 ka notebook, 6 ka lapis, ruler, kag plastic envelope para sa kapin 68,000 ka mga estudyante halin sa grade 1 to grade 6. Sunod sa alkalde, dapat antes mabukas ang klase, mapanagtag ng school supplies para hindi madelay kaangay sa natabo sang 2019 bangod sang election ban. Gin-turnover na sa gobyerno sang Bacolod ang 5 milyones pesos nga balor sa covered court sa Vista Alegre Granada Relocation Elementary School sa Progreso Villaga, Barangay Vista Alegre, Ciudad sang Bacolod o kon Village, Barangay Vista Alegre, Ciudad sang Bacolod, aga sa Enero 21. Ang aktibidad ang ginpangunahan ni Mayor Evilio Leonardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, Schools Division Superintendent Officer in Charge Gladys Sales, kag iban pa. Sunod kay Leonardia, inaginapananaw nga maglain kag magtahom ang relocation site bangod sa development nga ginapatuman sa lugar. Nagpasalamat si Rigi Lachica, Principal 3 sa Vagres, sa mga opisyal sa mga proyekto nga dako ang bulig para sa kapindos mil ka mga estudyante sa eskwelahan. Nagpangabay naman si Sales sa mga manunudo kag estudyante nga halungan ang covered court.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Sa mga bukol naman nga nagatubo sa inyo nga lawas, sisma na kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant, maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Nernais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga panguntra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede gid nga deliver sa inyong pulian pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. DOH na pagwas ang abiso kung paano makalikaw sa coronavirus. Samtang PNP Chief nag-ako hindi masarangan sa gobyerno nga matap na ang illegal nga droga. Ang ato nagapanguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
sanitasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:21. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nagpagawa na sa panumdom ang Department of Health sa publiko para makalikaw sa coronavirus. Sunod sa abiso sa coronavirus, ang kapamilya ini isang virus nga nagaresulta sa nagkalain nga balatian halin sa ordinaryo nga sakit kung ordinaryo nga ubo kag sipon tubtub sa malubha nga infeksyon. Sa malubha nga mga kaso, mahimo ini nga magresulta sa pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo nga makaresulta sang pagkapatay. Kalakip sa sintomas sang balatian ang paghinay o kung ang pagkulang sa ginhawa, hilanat, respiratory symptoms, ubo kag sipon kag ang kabudayan sa pagginhawa. Para makalikaw sa mabalatian na dala sang coronavirus, ugalion pirme ang mga masunod. Magpanghugas sang kamot, likawan ang kontak sa mga sapat, magpalayo kag takpan ang bibig kag ilong kung mag-ubo o kung magpangatsi, magliwas o kung maglikaw sa mga tao nga may sintomas sang ubo kapag sipon, mag-inom sa maramong nga tubig kag siguraduhon nga naluto sang husto ang mga pagkaon. Kagilayon nga magpakonsulta sa health facility kung may sintomas sang ubo kag sipon, ilabi na kung magbiyahe sa Wuhan City sa China. Ginalerto na sa Bureau of Quarantine kon BOQ ang nagkalain-laing airline company angot sa pagpatuman sa safety procedures sa mga airports. Sa ginapatigang press conference sa Department of Health, ginpahayag ni Ferdinand Salcedo, pamuno sang BOQ, nga nakigsapol sila kaupo ng mga airline company. Ginpanumduman niya ang mga airline company nga magpreparar sa Universal Protective Kit para sa mga pasahero. Sunod kay Salcedo, sinuman nga pasahero nga maka-eksperyensya sa kung makabatsyag sang sintomas, dapat gilayon nga i-report sa BOQ pagkaabot sa airport. Ginkompirma sa DOH nga nagapatigan sila sa karon sa investigasyon sa 5 katuig nga bata nga posible nagadala sa coronavirus-like symptoms dito sa Cebu. Samtang ginako naman ni Philippine National Police Chief Archie Gamboa nga hindi masarangan sang gobyerno nga matap na ang problema sang droga, apang mga padayon sa pagtrabaho ang gobyerno para maghagan-hagan ang narcotics trade sa Pilipinas. Sunod kay Gamboa, gintugyanan siya ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat ma-minimize ang problema sa droga sa pungsod. Magluwas sa droga, pagatutukan man ni Gamboa ang pagtinlo sa ilang hanay antes magretiro sa bulan sang Setyembre. Sunod sa PNP Chief, ginbalik na ni Duterte ay la procurement powers matapos ang ginkakas ini ni Duterte pagkatapos ang ginaligar overpriced nga pagbakal sang speed guns. Ginpaatang ni Gamboa, mangin istrikto man ang National Police Commission kung Napolcom bangod sila ang mga-tsakyar sa matikang sang PNP, hindi lamang sa pagbakal sa mga gamit kundi sa tanan nga aspeto. Posible mapilitan si Presidente Rodrigo Duterte nga magpadulong sa Estados Unidos sa bulan sang Marso para sa summit sa American counterpart nga si Donald Trump, kagiban pa nga lideres sa Association of Southeast Asian Nation o ASEAN. Sunod kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, wala pa niya ginbuksan ang nasambit nga imbitasyon kay Duterte nga nagdeklarar sa tong Hulyo 2017 nga wala sang plano nga magkadto sa Amerika matapos ginpakamalaot ang drug war campaign sang Washington. Sa piyak sang pahayag sang presidente, hindi makasiguro si Panelo nga matindugan sini ang deklarasyon matapos ng imbitasyon ang may angot sa ASEAN meeting. Si Duterte ang ginimbitahan para magtambong sa US-ASEAN Summit sa Las Vegas sa Marso 14. Nagpaandam sa publiko ang Department of Foreign Affairs pagi sa Embahada sa Pilipinas sa Seoul angot sa pagdumili sa pagdala sang sapat o kon livestock products sa South Korea. Ini ang base sa Act on the Prevention of Contagious Animal Disease kag mga abiso sa naglalayng nga ahensya sa South Korean government. Sunod diri dapat nga i-report sa quarantine office sang mga airport o kon puerto ang mga nagapasulod nga livestock products sa mga pungsod.
Suno sa ahensya, sino man nga magpaslawan nga mag-report o kung magdeklarar sa pagdala sang restricted animal livestock products sa mga airport kag pantalan, ang pagpamultaon sang 10 million won o kung 439,815 pesos kag 73 centimos. Sa mga hindi magabayad sang multa, pagadumalia na nga makasulod sa South Korea. Ginpanumduman sa tanan nga mga Pinoy nga magasulod sa South Korea bilang turista, trabahador o kon empleyado nga hindi magdala sa mga restricted items sa ila hand carry o kon check-in luggage. Suno pa sa DFA, tanan nga hand carry kag check-in luggage sa mga pasahero ang ginapaydalom sa screening sa airport terminals. Sa mga dugang nga balita national, kontento ang 82% sa mga Filipino sa performance ni Presidente Rodrigo Duterte basiman sa pinaka-latest nga survey sang social weather station sa SWS. Sa resulta sang survey, 82% nagpahayag nga kontento sa trabaho sa Presidente, 10% ang dissatisfied, samtang 8% naman ang undecided. Bangod diri, naglabot sa plus 72 o kung excellent ang net satisfaction rating sang Chief Executive. Mas mataas ini sang 7 ka puntos gikan sa plus 65 o kung very good classification sa tuong Setyembre 2019. Ini ang bago nga personal record sang Presidente matapos malabawan ang plus 68 record sa tuong Hulyo 2019. Samtang 52% naman sa mga Filipino nagalaom nga matuman ang mga promisa ni Presidente Duterte. Ginpatigan ang survey sa fourth quarter ang 2019 sa 1,200 ka Filipino adults pinagi sa face-to-face interviews umpisa Disyembre 13 tubtob 16, 2019. Magpapanaog naman sa show cause order ang Department of Interior and Local Government batok sa mga local executives nga magapamilit nga maghatag sa window hours sa mga taal evacuees nga tuyo ang mga magkuha sa ila gamit kag mapakaon ang ila kasapatan sa mga lugar nga malapit sa danger zone. Sunod kay DILG Calabarzon Director Elias Fernandez, obligasyon sa mga local executives nga ipahangop sa pumuluyo ang peligro nga mahimo idulot sa tion nga magpakatig-a maini kag hindi magsunod sa direktiba sa ahensya. Base sa pahayag sa FIBOTS, ginadumalian ang sinuman nga magkadto sa lugar nga sakop sang 14-kilometer radius sa main crater sang Bulkan Taal sa posibilidad sang volcanic tsunami, ballistic projectiles kag base surge nga magresulta sa mas delikado pa nga paglupok sang bulkan. Una diri, pila ka residente sa syudad sang Tanawan ang ipasugdan nga makabalik sa ila balay sa piyak sang mando ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga hindi na pagpasugdan ang ginatawag nga window hours. Ginasuportahan naman sa mga senador ang panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpasar sang hagna para sa supplemental budget nga ihatag sa mga apektuhan nga mga lugar sa paglupok sang Bulkan Taal. Ginpasalamatan ni Senate Pro Tempore Ralph Recto si Duterte sa pagpain sang 30 bilyones pesos para sa probinsya. Ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga suportado niya ang madasig nga pagpasar sang pondo apang luyag sini o si saod kun bala igo o kung sobra ang ginlawag nga kantidad sang presidente. Suportado man si Senator Sherwin Gatchalian sa ginaduso sang presidente kag dapat may mga masunod pa. Naglambot na sa masobra 271,000 ka mga tao ang apektuhan sa paglupok sang Bulkan Taal. Sa pinakauli nga datos gikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, kabaylo ito kung katumba sini sang 68,000 ka pamilya ang apektado. Sa mga kadamuon, naglambot sa masobra 38,000 na nga pamilya nagpabilin sa mga evacuation center o kung may masobra 148,000 ka mga tao. Suno sa NDRRMC, naglambot na sa 18.4 milyones pesos ang kantidad sa bulig nga nahatag sa Department of Social Welfare and Development sa mga nahalitan nga pamilya. Sunod naman sa Department of Public Works and Highways, tanan nga dalan sa Calabarzon nga napektuhan sa paglupok sa bulkan ang pwede na maagyan. Apang may mga dalan sa gihapon sa pila ka banwa sa Batangas nga nagapabilin sa lockdown. Nagpatigay naman sa aerial inspection ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake Martes sang aga. Nagupod sa inspeksyon sa PCG Task Force ang pamuno sini nga si Commodore Artemio Abu. Sakay sa Philippine Air Force helicopter si Abu kag mga personnel sang PCG Task Force Taal para personal nga hibaluon ang sitwasyon sa Taal Lake samtang nagapabilin ang Alert Level 4 kag phreatic eruption sa bulkan. Nagupod man ang matiglawas halin sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kag makitaan sa gin-upload nga litrato sa PCG sa ilang Facebook page ang malapad nga halit nga gintuga sa paglupok sang Bulkan Taal.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Sa ato naman nga habon pampaligo. Ang Santon Plus Herbal Soap, aton nga ginarekomendar sa inyo. Habon ini nga hindi lang mo hindi ilang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gingamit, gani nga safe kayo gabiton. Ang Santon Plus Herbal Soap makapaputi sa panit, makapakinis sa inyo nga kutis, inang punggod sa imong guyabla kag mga pikas-pikas, mahatagan sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. So habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga kaaksyon na bulian kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yan ang solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panindo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta i-kombinar ang pag-inom sa super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Estados Unidos nakarecord na sang kaso sang coronavirus gikan sa China. Samtang sa sports, Ceres Negros daog kontra Thailand sa Champions League sang AFC. Agaron sa aton nga balita espesyal, mga tips naton para nga makadasig kuno maka-move on sa ining mga ka-MU bala. O kon mutual understanding. Tinatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kain
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Kag sa ato naman nga Balita International, naka-record naman ang Estados Unidos ang bago nga coronavirus nga nauna nga naglapta sa pungsod China. Sunod sa U.S. Centers for Disease Control and Prevention, isa ka lalaki ang gindala sa isolation sa Providence Regional Medical Center sa Everett, Washington. Ang lalaki ang gikan sa Wuhan, kag papuli sila pulian sa Washington apang patag sini nga wala ini nagapadulong o kung nakapadulong sa animal markets sa diin madamo nga pasyente ang apektuhan. Ginahibalo naman sa motoridad ang mga tawo nga nakaupod sa biktima umpisa nga ini nagbalik sa Estados Unidos. Ang mga virus ang gikan sa Wuhan ang maghimo maglapta, pinagis ang person-to-person nga daw virus kang isang tigdas kag trangkaso. Ginanunsyo man sang CDC nga magaumpisa na sila nga mag-screen sa mga pasahero nga magapadulong directly o kon indirectly gikan sa Wuhan padulong sa Hatfield-Jackson Atlanta Airport kag Chicago O'Hare International Airport. Sa aton balita sa patag sa pagnegosyo, ginaplano karon sa Pilipinas nga makabaligya sang tubtob 1 ka bilyon ka dolyar sa euro-denominated bonds sa duha ka maturity periods. Samtang nagaplano naman nga magatanyag sa tanan nga offshore bonds sa una nga 6 ka bulan sang 2020 antes ang Tokyo Olympic Games. Ang Bureau of Treasury sang Martes nagbaligya sang 27.2 bilyones pesos sa reissued 7-year T-bonds sa kabuusan nga 30 billion pesos nga gintanyag sini, samtang gintalana ang rates average nga 4.73% sa piyak sang sobrang subscription auction sa nga nagdangat sa 52.7 bilyones pesos. Ginapahayag ni Deputy Treasurer Erwin Di Santa Ana nga ang auction committee nagdesider nga i-award ang rate sa dinang securities sa trading sa secondary market ang yara sa 4.7 to 4.75%. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 51 pesos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, familiar ka man kay Darren Espanto, Action Boy, no? Sa kwanso una ng PGT na sa or sa Voice? The Voice, bala Action Boy, Kids? mang The Voice. Oo, nan. Upo din sila ni Laika, bala. Soberano? Hindi. Liza na yan. Liza. Kalay. Mugin na yan pa sa 22nd birthday mo sa bong. Sa Laika Soberano. By the way, happy birthday, Action Boy Duran. A.K.A. Kagawadi. Kagawadi. Doon ka Detective Conan, Action Boy, no? Detective Conan. Doon ka may A.K.A. kagidya Kagawadi. Pero doon ka young. Ay, na. At heart. Kasi 22nd, ano yung lag na? 22nd. Pizza na ya. Ha? Pizza ina. Pizza, gali. Sa lahat ng lakon mo, tanga to. Abi ko, ay dad mo na. Pizza, gali sa birthday mo. Yeah, oh. Sorry, gid. Patawara, Action Boy. Nagsala, ikaw agad sa pag-type ko. Kaya nga nabutan ko, happy 22nd birthday, no? Pizza ina. Pizza, gali sa birthday I would like mo. to remind you nga ang 22, pizza ina. Sang imong nga birthday, subong nga adlaw. Correct. Perfect. Busog, aga pa ko busog in fairness, ha? Kaya daw, gida sang food niya, gida lang. Pwede sila kasaka, Small di actually, things. Kasaka di ang mga ka-action tanong. Kasaka, dala lang sila pagkaon nila. Kala, kasi makibot sila pagsaka nila, no? Makibot sila sa pagkaon. Damo da nagkaon, kagin temprano pa. Sige, dili kita na kay Darren. Si Kaya si Darren. Darren, Action Birthday Boy. man? Ay, hindi. Birthday. Pero mag-compete siya liwat sa Singer 2020. Kasi last year, gali, ang China Singer 2020. Ang sikat na wala, Action Boy. Sikat na siya? Ay, oo. Mag-umabatigan na yan. Kasad. Okay lang na siya, Action Boy. Damo nag-greet si Action Boy karon lang sila pang lawagon kay kadamo gid sa ila. Nadumduman mo si KZ Tandingan bala nag-intraman di sang 2018. KZ Tandingan. Naka-intraman ano di si yung mga kanta gani?
I'm killing me softly with this song. He's killing me softly with your Mukha love. mo na. Tapos, With this love. two less na, no? Basta Two one less. less lonely people in the world. Naman naman kanta-kanta. And it's gonna... Ano mo gina? May mo gina? Oh, Baka mo naman kanta ni KZ Action Boy nga. Somewhere over the Hindi rainbow, pa kanta naiyak. na. Ha? Somewhere over the rainbow. Oh, pero doon nakanta yun. Over the rainbow. Doon nakanta yun. Tapos no, iyayakwan niya version. Oo, Dahil tignan mo naging kwan niya. Alam nga, di mo kanta version. niya pagdaog niya. Kwan Hindi niya- man daog, Hindi, pag naka-fine na. audition. Amo na. Amo na pa audition niya sa PGT? Or sa ano gani, voice? No, nalipat na ako sa Basta kadamo singing sa competition daw mo naging kanta niyang Somewhere Over the Rainbow. Oo, KZ. Tandi. Kung di ka malipat, The Voice na siya, Action Boy. The Voice, Oo, oo. si KZ. Te, amo na, si Darren naman subo Action Boy. Nag-post siya sa, sa Twitter, hambia dare to sing, #singer2020. So, meaning, may naman mag-join siya. na siya. So, good luck, Action Boy, kay Darren. Kasi, Action Boy, si KZ, nagsikat din niya sa China, ya. Ba? Saan ko nagalakat siya sa mga downtowns ng China. Daw, magpa-picture sa iya. Okay. Yes! Ato ba lang nag-trending sa naligad bala? Sikat din sa China. Yes. Ano naman ang Ala ibutang mo? si Kisi. Nga mo naman na China. Ala ba? Ala Kisi. Ala, Kitty, picture. Ala Kisi. Picture ta Kisi. No, no? Nga mo naman mga Chinese ay, no? Kisi, picture. Kalain. Na? Oo, kay China mo. Chinese mo. Gali. Ala Kisi, picture ta Kisi. Ay, hindi kayo nun sila gali. Diba? Muna. Kamu na. Di okay Can we have picture video? Picture na. Picture lang. Picture. Nagsikat, yun na siya to, Action Boy. Si KZ dito sa, sa China. Okay, proud of her. Yes. Pinoy pride ni Action Boy. Happy birthday ko Ano naman ni Sir Medina. Okay. Maro lagi nagabot ang gift no sa December no. Lagi Kasi ara man karon, hindi lang hindi lang maglaon pa. Kay wala niya klaro. Wala niya klaro, Action Boy. Unless kadtuon mo siya kung diin siya subong. Din sa may mambukal da ba lampi? Sa theater? Yes. Liog lang Abi ko sa third ID na siya. Subong. Hindi ara da siya sa may mambukal. Sa Minoy. Minoyan eh. Minoyan. Mambukal. Sa Iblang Manoyan. Minoyan. Minoyan. Happy birthday ko na sa iyo, Action Boy. Thank you, Sir Medina. Pwede siya kung nakahapit. Ay, hindi. Wala kang kahatag regalo mo. Mapit ka. Wala ka lang, sir. Charot lang. Diba? Importante yung greet niya ka, Action Boy. Okay, sige. Sa balita, sa matag sang sports. Pierde sa Ceres Negros ang Thai League 1 powerhouse nga Port Football Club sa ila home court. 1-0 kahapon. Nagbida sa pagdaog si Stefan Schrock nga napasulod ang goal sa 59th minute. Bangod sa pagdaog, pasulod na sa final rounds ang qualification batok sa Japan Tokyo Football Club. Iniman ay kadua nga beses nga ang Ceres nakalambot sa amo nga stage. Congratulations sa Ceres Negros. Kita, espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Especially nga birthday mo subong adlaw. Kaya mag-just ang greet sa imo subong adlaw, Action Boy. Gamit man, oh. In fairness. Hindi ko na lang nislam isa-isa, pero salamat. Yes, ang mo ginamahimo mo na lang salamat for remembering. Yes, kay kung isa-isa mo sa Action Boy, ba siguro makabita pa ang mga hotline nga oras. Pati ng drama, guro nga This Is My Life. Basta yung BBB. Masasta pa ni sa Jack Balaan lang. Nate. Jack Balaan. So, isahan na lang ang pag-thank you sa ila, Action Boy. Salamat. Good morning, Anaya. Sa mga bago ko ba lang nga mga kuha nag-join sa aton. Glenn Santa Ana. Tandaan mo yung mga bago kay mga daan. Okay, may mga regular kita diri nga mga mga viewers. Si Rombino Sunyo, regular niya, no? Regular niya. Sige sa mga nag-greet sa akon, sa message, sa Facebook, sa Messenger, sa text. Thank you very much. Yes. 20 seconds pero birthday special mention ko si Mike.
Sino si Mike Mike? Mike bata ni Kap Noel Libuon lang. Nga man. Kuan kami niya, friend kami niya, nang kuan kami niya. So, ang nag-greet si mo iba, hindi mo friend. Ay, hindi mga friends ko man, pero special mention kay Mike Mike. Special gid siya. Oo, na. Sige Thank you, good Mike. Mike, Pati ako pasalamat. Mike Mike. Mike, may Mike. duwag Duwag gid. na Hindi iya. pwede nga isa lang. Yeah, Mike Mike ginaya. Okay. Now, Ate, kaya mo na mo, Mike Mike mo. sige, Action Boy. Di kita sa aton nga balita special. Labi na uso dan subong Action Boy. Kaya di ba, kabay, naka-ano ka Action Boy, nga ang subong nga 2020, do ka year kuno sang break up, kuno sa mga pagtataksil kuno Action Boy. Pag year of pagtataksil. Do ka mo na kuno sa relationship. Amo na nga gani Actually, do every year man na. Amo na gani nga gina-advise naton Aksyon Dorel. Oo. Kung may migo na gani, umigo ang isa ka tawo. Yes. Hindi na pagsunlogon. Hindi na, no? Kay, hindi na pagsunlogon. Hindi na pagsunlogon. Kay, may miga na gani. May miga na gani, sunlogon. Gusto mo explain ko pa? Very timely and Di relevant. gusto mo explain ko pa? Nan. Galing kami nag-una na comment sa ako. Mga kita ni ma-comment mo explain ba? Di ba nag-una na? Di ba ka na naging 30? Wala nang lagi kaya may nakita. Ako ang comment ko tani, explain ba? Na. Sige ba? Oo. Di galing kami naka-comment na una. Naka-comment na una. So, nag-cancel ka na lang sa iyong mga comment. Correct. Very good. A nice decision, Action Boy. On my part. Yes, kaya ba sila pa sa bats mo bala, di ba? Nan. So, mo ginauso sa mga Action Boy, nga tuig, Action Boy. Daw hindi ko mag-gets. Explain ba? Daw hindi ko mag-gets. So, basta mga tuig sa mga pagtataksil. Ang muna ko na, Action Boy. For depende na lang naiyak, actually. Do ka... Wala man na iyaga matter sa year, Action Boy. Why na iya? Amo niya every year, ina iya. Nan, silinggo. So, ari Action Boy, ang iba, hindi pa na sila girlfriend, kag boyfriend, pero anong sila bala, hindi ka hurt na Action Boy, broken hearted na. So, ginatawag na lang nga MU. Actually, mutual understanding. Ay, niya mag-un? Kalay, so mag-un. Ano ka muna? Maling usapan. MU? Anong MU? Mag-un. Actually, Action Boy, balita, special ko na para gini kay JM. JM, because... Kilala mo si JM? May tatlo biya. Oo. Amo kini-iya karon nga wasa. Bala ko na sa basta naka-familiar sa akon kay daw pyramid sa ginakutso-kutso. Oo. Si JM bala tatlo na kabilog yung biya. Ay. Tatlo lang ginamo ko na siya. Ya balo ka start pa lang siya. Kala isa ka start pa lang. So starter pack naglakad na tatlo kabilog. Naka-traveler lang na. Nan. Sa reaction ko yun. Magdugay. Tiga ka-hurt man siya. Bisan tag-tatlo, kabilog ka-hurt siya. Gakaluyahan siya. Tisi, pabla tatlong ma-hurt si mo? Gani ba? Kalain. So, reaction tips para sa i-action boy. Are pagitmigo kong Leo si Jack Denila. Jack Denila, good morning. Good morning lang Jack. May wala nagbalaan, no? Maninoy ni isang akon nga bata. Maninoy. Nakakita na namon kadula wallet ya. Ay, gali ka. Yung wallet ko di naman. Kala isok mo na sa tingya do mo to gito Pasko to. Ambala siya. Yung wallet ko di naman. Dula naman oh. Ambala siya butangan niya sang kadena na Action Boy. Ang uso na bala nga ginakabit sa sang pants kag sa likod, di ba? Parang hindi man siya actually ko galing kada kita na yung namon kadula wallet ya. Kada kita na yung sa ihado ya. Maglampo sa kamo ara dayon. Kita man dayon. Ay, galing ka. Pero kung ara gani ihado ya kadula wallet ya. Kalay. Nang wallet mo maninoy man nahuya guro sa iyang ihado, iyang wallet, no? Maninoy Practice Jack Denila ina ya. Jack Denila. The one and only. Jack Denila. Ay, mo talaga guro drama nga Jack Denila, no? Video, no? Ang nagaisahanon, Jack Denila. Gakadula harta. Gakadulaan. Wallet. Kung ara na ang iya nga. Ihado. Wala. Alam ba si makiganta din niya. Hindi ko na siya daan kilala. Kasi wala, sugatan ko niya one day. Wala, how? Kasi mabuna niya ko niya. May ikaw gin nga babae. Kalain. Sa reaction boy, reaction boy, para makalikaw ka lang sa broken hearted, likawian na nga mag-istorya sa iya. Kaya nagkakasakitan ka kasi ikaw magyapon storya na JM Joy. Move on. Move on dayon. MO. Just act normal bala. Kung wala na mo MU, MO naman. Nan.
Ha? Eh, Ano mo? Move on. Correct. Nagkapigaw. Move on. Move on. Kung wala na MU, move on. Correct. Kay one time, tabla Action Boy, ang iya, isa ni naka-MU Action Boy. Ara nag-aobra sa isa, bala ka dako nga mall sa reclamation area. So, dapat just act normal, di ba? Para kay kakabalan, pag nga may, ano na, nga may alam mo, siya sa baga niya, nga may feelings, pag Action Boy. Kaya man paglabay na Action Boy, kabala mo, kung wala ka naging may na-feel, labay ta. Just act normal. Ay, nagkisi-kisi. Saya, nagdinalagan to siya yung pakagto sa may baligyaan sa mga sa punta to. Ikaw luya. Oo, luya. Nang, mo. Gina siya ga. Okay, na Daw hindi siya magpakita sa iya nga. Yes. So, mini Action Boy, may ara pa siya sang gamay nga. Ano, goro, no? May gamay pa sa guro nga. Naka-hurt pa siya, goro. May gamay pa sa guro nga tigidiw. Ano? Tigidiw. Kalain. Tama na mo siya, just act normal bala. Kaya kung wala na gid, dapat ano ka Just lang. act normal ba na? Doon GM, do abnormal ka. Kalain. Tama na. Kaya kung hindi ka mag-act normal, so daw, do abnormal. siyempre, kaya hindi ka normal mo. Gani. O, di ba? Gabi, yung pagduga talas, gid siya sa mga Action Boy, sa lakato palagyo. Di kami yan nagpili-pili kami ya, kaya para gusto namin. Ang guwa kasi na, dado hindi ka kabakal sa balaklon mo. Nan. Tungod sa likaw mo. Di nga department na, di nga section na assign. Sa department store. Department store. Sa Dalom Action Boy, sa ground floor. Sa mga t-shirt Sa mga pa-beauty Action Boy. sa beauty. Okay. Yes, cosmetics Dalawang sa na escalator. siya. Yes. Sa may right side, ayun. Hindi siya naglagan dito sa may mga wallet. Dito siya naglagan. Sa may mga paha. True. Kamay siya, ginupdan niya kami, pero pag abot naman, palagyo siya sa amon. Kita mo lang, hindi siya amon. Why ka move on? Nan. So, dapat act normal. Act normal, bisan bisan masugata. Ang pag ginatagan mag-act ka normal, masugata, pag isang may upon nga iban. Kaya masalaset ka. Para ma-prove mo siya nga wala na sa imo. Alubog ka lang! Production boy, Dorel! Di mo ka kamate ka? Gilalain siya. O hindi nga paglalabay mo siya, ipakilala mo, para of the night ka mo, pakilala mo si Aksyon Dorel. Hindi ka mamuhuya kay Aksyon Dorel mapakilala. Of course! Hindi ka lang magambal kung ano mo si Aksyon Dorel. Small thing. Hindi ka magsiling bala nga, upod ko sa ubra. Hindi ay si Dorel gali. Tinumangkot ko. Kala. Hindi pakilala mo. Or masugataan mo siya, Action Boy, may upon. Bas, kamustahon mo yung upon. Kumusta mo tapos pakilala ka. Very confident Nya ay siling dayon sa nga yato nga karilas mas siling dayon niya. Ay, ginislan niya ko sa mas gwapa sa ako. Correct? Di ba? Te. Good. Nagaling mas tigulang siya. Alay! Tsaka. So, number 2 na ta. Number 2 na. Kasi wala maabtan, tari siyam-siyam, kag pulo-pulo. Ang number 2, Action Boy, hindi na pag-stalk ang iya pang social media account. Kaya ang iba, di Action Boy, ginastalk ya pa. Muna galing nga kagapulaw. Gat-chat pa sila. Amo na kagapulaw. Amo na kagapulaw. Pagkaagad sa duty tuyo. Yes, lapyo kaya ang stalk manenoy. gali sa kong gabi. True. Kaya may time pag siya Black Action Basta Boy. anything, amo na sina Action Dorel, anything related sa atong naka-break mo na, break up na, hindi mo na move on na. Kasi sa ibang balibad pa nang isa nga, why man na gusto ko lang balaan kung ano na. Nakakatabo. Nga pagid. Correct. If friends bala, Why the H? pardo ka ha? Why the H? Anong age? Why is na sa English sa kano why the hell? Wala, why the age? Ay, bongga. Huwag dyan na wala, Action Boy, no? Dapat kung sa uli Action Boy, kung baka move on ka na mangyed, di ba may nag-friends sila, no? Pero sabi lang, kadumdum ka to, itong sa dumagyate ta. Bye, boy! Ito mo lang. To? Nadumduman mo na. Perfect. Di ba light lang? Nakamakaan? Okay, friends mo malang. Wala mo na yung problema. What's the problem with it? Correct. Pwede ka magyapon niya ka-remain as friends. True. Hindi Hindi ka magpaka-bitter, Action Boy. Correct. Diba? Kaya it just goes to show, wala ka ka-move on. Correct. So, next, Action Boy, ipanumdumon mo gid, may mas better pa sa sina nga tao. Diba? Always remember, hindi siya para si mo. Correct? Kundi, nasiling nila nga kung hindi, buruhe. Kung sugot, buruyot. Amo na. Dili. Mayo na. Kung hindi, buruhe hindi na nalagay. Bye, let go. Kung sugot, buruyot. Okay, buruyot. Wala ko lang ba't sa mga buruyot.
So, ano pag action boy? Mag-focus lang sa iyong mga self, sa iyong mga kaugalingon. Correct. Para more ka, mas mag-glow ka na action boy. Mag-focus ka sa iyong mga self. Correct? Kuhan ka pa, facelift. Grabe pa facelift. Pag ganyan mo tsura. Nga, naglaylay yung tsura mo. Kaya na-stress ka na. Diba, siya taban ka ka-stress mo lang. Oo, kasi nagkaroon mo na action boy. Sa ngiti ka, pero may subuan mo. Massage mo lang mo face, action boy mo na para doka namin ang sang face. Correct? Na. So, mo na siya, action boy. Para makabulig man ta sa aton friendly. Especially subong nga year, kaya tikwan subong leap year. Oo. Leap year subong, no? Yes, kaya may 29. May 29, kuwan ini ko no, tuig sa mga laon. Galing. Nga, pwede na makapamana. May chance na basta leap year. Ang mga laon, pwede ka pamana. Pwede na. Ako makapangasawa. Happy 22nd birthday, Sir Boy, aka Kagawa D. Sang barangay Panukoy, Bacolod City. Di ba? Ang 22 gani, date in na, inday. Hindi 22 ka na, 22 ka sa mga. Kasi last year, mga birthday, 21st ka mo. 21. Sorry. Happy birthday, Action Boy. Thank you. Yes, Kagniwata sa tanan nga nag-greet bala, kaya hindi ko may isa-isa. Matamatong ko ni karon sige. Sa-isahan mo reply. Salamat and for remembering and may also you be blessed. Yes. Karon nga adlaw. Gusto niyo i-bless ta ka mo. Father boy. Good morning, anay, kay Ma'am Andrea Amanda Jaime, kay LB Tauro. May ano ba? Elves, good morning. Yes. Kay sa akong bayaw, Wengski Lim Morales. Kay Remia Garcia. Sa kay Glenn Santa Ana, of course. Kay Marce Rombinas, Miriam Villamor, Villarte Amor gali, Villarte, classmate ko na. Lotayo White Fang, Ernie Earl Bailon, sino pagida? Marce Rombinas Junio, ni sa classmate ko ni Nene Campaniel, kagay classmate na ako ni Emmanuel Herona. Yeah. Happy birthday lang ko no from Reputana family. Kilala mo Reputana family? Very good. Kay Adora, Kagawad Adora Abalahon, mayang agaman. The Juni Luar Tandingan, parintin mo, kaparintin ni ko ano? Casey. Gali. Kay Sir Basti Gerhen, Action Boy, good morning. May mga entry pa siya ako na Action Boy, MU, Mutual Understanding, MO, Move On, kag ML, Mobile Legend. Ay, ka mga alam. Nami, yan no? Nami, kung tudalin sa unab, pagkuhan ko na, pag dumdum ko na sa sang MU, mag-un. Mag-un. Gatig, ba? Tikayo. So mag-un. Kung di mag-on. Mag-on. Tikayo. So mag-un. Lilian Bermudez, good morning. Kay Rose Wenner, maing agaman. Okay. Sige. Standby na kita mga aksyon sa Action Hotline with Aksyon. Brian Gapon, Brian Morden. Art tayo po na. Arin na si Action Art. Magpagbabalik ni Action Art. Tingwa kitsa ko kay birthday ko. Wow. Kabongga. Agin nyo naman din ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,